naton, Panis, Pama, Panis, taga Pasi. Anyway, sa aton mga viewers, subong adlaw. Welcome sa aton Director sa kay Toto Rex. Good morning sa kay Toto Rex dira kay subong Sabado, Family Day gini, no? Pero anyways, ang aton nga programa natuon sa Sabado nga adlaw. Ang inyo abyan sa kahanginan Art Calzas, welcome sa aton nga pagpangalagan. Medyo aga pa kita dire sa Pitts Grill kay nag physical check up kami Toto Ruben. Ayo na nga bisyan mulumaniwang lang kita pero kung healthy ang aton nga lawas o kung may blatian kita mabalan naton malitik naton good na mabulong kita. Anyway, upo naton subong ang aton nga abyan, isa sa mga sud naton nga abyan nga mangin resource speaker naton subong adlaw, wala siliwan kundi si Mr. Ahmed Pama. Isa ka banker, isa ka amay, kag isa ka mayo nga citizen sa Barrio Obrero, Iloilo. Sir, mayong aga. Imbitar sa akon kag mayong aga sa tanan naton nga pumuluyo kag nagapalamati subong nga aga. So, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati subong. Sir Ahmed, kamusta? Ano ginasakuan naton sa subong, no? After nga daw nagtultaway na, nagbalik kita sa normal. Ano ginasakuan naton subong, sir? Sa subong, akon man nga gina-intrahan. Sir, direkta na sa painsang edukasyon, no? City College, sir? Okay, I started with Iloilo City Community College. So, Nung natong intukod din isang timpo ni Mayor Triñas, no? Intention nga mag-change ang ilang sitwasyon kag mangin develop nga mangin maayo man nga citizens sang siyudad sang Iloilo. Office administration, ang basic ed kag subong may bagaw sila nga gin-create nga amo ni ang criminology. Yes, Art. Mga pila man ang student tira nga enrolled, mga enrolled Government kag sang pagbulig man kag patigaan niyo ni Mayor Jerit na eskwelahan. Labi na gid sa mga government schools. I don't know, pabor kasi ni. Then abi mo ang tanan nga color sang palibot puti. Gani. Pero ang reality gali damo sang iban. Ka-create sang ila critical thinking because there is nothing comparative nga makita nila in between. Si Ruben Panes nagdaog gini sa sa math quiz. Kag ikaw mismo ma-inspire kay yun, no? Kay ang ina bala to Art lang taon nimo ang isa ka classroom isa ina ka motivation nga environment mo tanan. But hindi may psychological effect kali. Yes, correct. Hindi parariho ang tawo. Kada tawo may iya siya nga isip, may iya siya nga idea, kag may iya siya nga kinaugali. So then ano ang ma-develop nimo sa isa ka no, kung isa lang, kung one color lang gidya daw kabudlay man no, pamatsako no, ano yan yung pictoria sinaman kag may psychological effect kag bagbo lang inang sa bahin sa China basi ko giti ano ni ginailog nila sa China ang mo nga model ambot lang pero sa akon sa mga nabasahan ko kag sa akon nga mga natun-an ang mind subjugation o kon ang pagkondisyon sa mind sa pinaka-basic sa pinakabata. Okay. It will develop towards that. Amo lang na. Okay. So basi bala ang ginakulbaan nakon, basi bala ang dason sina kanta na. Dami yung mind conditioning, no? Oo, makita nimo kanta na ukon ang lakas ang may nabalaan. Okay. So, the same manner, amo man na siya ang matabo sa development sang idea sang bata.
bata, what is good and what is not, what is right and what is wrong, Okay. what is the color of the other side. Ini siya sa basic education lang. Okay. Ang bata ko na mo. Butang nato nila Oo. to give honor and recognition. Correct. So that nga inang honor and recognition makamotivate man sa iban Sa kabataan. panang term. Nagahimo sa aton nga layi kung i-consider na nila. Kay amo nang problema sa aton, wala kita sang long-term approach. Unlike sa iban nga mga nasyon nga may mga long-term approach sila, ang aton kada 6 years maglain gani ang aton administration, lain naman nga approach. Gani. Pero ang education sang bata is a lifetime learning process. So kung ang lifetime learning process or ang isa ka problema nga lifetime, tagaan mo sang short-term nga solusyon is not applicable. Amoy na ang question naton. So depende ini sa aton. Kita ang dapat mag-decide sini because aton kabataan, aton future, next generation ang maapektuhan sini. Kag na ba naton, sir, kadamo diri sa mga well-educated kag mga alam nga mga maestro-maestra, mga professor nga iban gani diri nga iban gani nga is it nga maka-depend kita sa ibang nga lugar man? For example, K-12, ilugo na to sa ibang colors kita, ibang gani gatuon sa sagbasang pungsod sa Pilipinas, ibang gani diri na lang. Like for example, Taiwan, Singapore, no, diri ina sila nag-eskwela. Karon, sang worker, industrialization, kag technology. So, kung ang aton nga pag-develop sang bata na speaking of sunod sa imo sa example mo ng SafeDec, diri kita lang sa bahin sa agriculture tanawab lang tama kasubo nga sila mismo nagtuon ni sa aton ginbayaan nila kita mismo kita nagpa-eskwela sila nagtudlo sila. Tamo na parehas ang ginpabutyag nimo nga SafeDec, damat-damat ka di sila nagtuon dira sa Tigbawan nagalimunaw. Kung sa bagay, ano? O pa sa aton production. Gani man, no? Ang isa sinika problema, Art, wala kita ang para nga maayo sa kadamaan. Malamog nga salamat sa imo. Makatuita sa Malugay sa bayan sa Barrio Obrero. By the way, good morning dala sa maestro ko sa una sa University of Iloilo sa Political Science. Kay retired judge sa PET Pipito Hilyada kay Kasimanwa ko sa attorney Lorna Dalipi Hilyada. Nakatimpo kami sa liga nga makainom-inom kape dala sa may Serpet. Kag daw hindi kami magbulagay ni Serpet, no, ni Judge. Kag of course good morning dira sa kay former the retired prosecutor sa kay Toto Milwin sustento bao ka namit sang imo tabliya kag ibos dira sa may bahin sang Alimudyan. Sano pa kami katulan ni Toto Rex kag ni kuan man ni Attorney Ronnie man. Attorney Ronnie Dilicana daw kanami sang iyang pang kuan subong pag pamugon dira sa Banwa sang Pasig, siyudad sang Pasig. Dira kuan lawyer. Kag sakay parinti mo, sir, sakay parinti mo Attorney Jojo Lotero, sir. Vice, good morning kay may gunaton ko pare na to na district ini ang Barrio Obrero, Lapos, 5 ini, kung siyam ini ka barangay mo, kung hindi ko magsala sa bahin sa Lapos District o kung sa bahin sa Barrio Obrero District, no? I don't know kung disito nag-iba ng Barrio Obrero. Ang Barrio Obrero under siya sa Lapos District. Business establishment nga ginpatindog o kung napatindog dara kag of course dako ang income sa kay Mabini sa Quezon
dito nagsalaylo sa Barrio Obrero. Oo. Butang balon, sari-sari ng mga person. Ang pinakamanami sa Barrio Obrero is that it is a community that nga malapit sa syudad, malapit sa eskwelahan, malapit sa simbahan, malapit sa hospital, malapit sa tindahan. So, it is a community nga mahambal nimo. Magsining ka Barrio Obrero, do Espanyol nga lingwahe ang obrero, no? Yes, so, Dumduman the late Barangay Captain Dinio nga mga mamumugon nagakadtuda. That's why natawag nila nga mga obreros ini sila kay medyo samo-samo ini sila nag-aobra sa Molye, gapamasaan dira sa star, no? Pero subong lain na ang istura sang Barrio Obrero. Damo na sa mga negosyo da, sir. No? oh. Progresibo na gid man ang Barrio Obrero, no? Kag kung hindi kita magsala sa bilog nga 180 barangay sa Kabilugan, isa sa pinakadamo nga botante kag populasyon amo ng Barrio Obrero. Kung hindi kita magsalang number 1 diri sa San Juan Molo. Yeah, oo. Do San Juan bala kag Kalumpang mo. Kalumpang. Usually mga taga Barrio Obrero, mga job workers, mga taga Barrio Obrero. No? Hindi lang ako sure kung correct ang ako number of percentage, pero kadamo sang nabuligan dira nga pamuluyo sang Barrio Obrero nga nagaobra sa City Hall. Bangod nga sa kalapiton sa kapitan sang barko nga naga-star dira. As far as ma-account ko siguro mga 6 or 7. Wow. Nakakapitan sang barko. Pero bangod sang nagasanyog man ang kuan ang Barrio Obrero, makita naton nga peaceful inuwi katama subong. No, makato ka sa Barrio Obrero do way ka bisan gabihan ka daw way ka madlok ka kuan na nga magabihan ka da Sir Ahmed. Sabta na yung imong kuan ang imong phone kay sabta na kay good morning dira sabi naton tanon. Pero subong niya, may ara na sila nga fire trucks, may ara na sila nga bagong health center, na kundi na dali nga may mga emergency, hindi ka na kadamo na sa mga salakyan ng kuan ng barangay hall na dalon sa ospital Sir Ahmed. Yeah, artang isa so sa health services na ang isa ka building dira imo ni na niya nga lying center sa mga manugbata. So ang development sang Barrio Obrero kung ikumpara naton sa iban nga mga barangay, bangod sini sa mga graduates sang Barrio Obrero, bangod sa nga proximity sang Barrio Obrero sa mga eskwelahan. Actually, may eskwelahan na dira, may high school na dira. Kadako gid sang nabulig sina nila. Puluyan sa mamatanon araman, di ba? Yes, araman dira. So may test daman sa Barrio Obrero so una sa nga sign si Mrs. ano kag progresibo ini nga barangay ang Barrio Obrero. Sir, bilang ikaw sa Barrio Obrero, nabala na kadto dira mapasalamat lang ko kay doktora, no? Plangga ginasi sa mga tigulang. Even makaistorya lang kay doktora, no? Malapit sa tagipusoon sa mga tigulang si doktora. Si doktor nga obligasyon just para maka-associate sa mga tigulang sa una. In short, very approachable siya. Kadamo. Members, ang senior citizens members sina. Ang active sina almost mga makabail sila dira sa bahin sa kung mga membro sila sa senior citizen nila mga natun-an nila nga wala nila matapos, no? Ikadua, ining mga burial expenses, no? May ara kita nga 20% discount para sa aton funeral services. Kag may ara man kita nga ginatawag nga libre kita
sang bayran. Unlike sang una nga kung empleyado ka, ang imo nga employer amo ang nagabayad. But subong bangod nga may layi kita in favor sa senior citizens nga ang tanan nga mga senior citizens pwede makaabel sa ila nga PhilHealth. Kinahanglan mamembro ka na sa USCA. Yes, kinahanglan anay may pamatuod nga senior ka. Kung hindi ka membro sa USCA, hindi ka maka-avail. Ang question dira, ano ang pamatuod nimo nga senior citizens ikaw? Okay. Nabala naton si Ramid, nga iban nga mga OSCA, hindi na able maglakat. Pero, mismo magakadto dira sa Barrio Obrero, agod mangin membro sila. Anong proseso sini? Pwede na nga code, so gina-consider ba nila sang PhilHealth? Pwede pa man gali? Oo, pwede. Pila ang edad mismo may representative nga magkadto house to house o kung magkadto sa Barrio Obrero. Amo ina ang isa naton ka daw medyo may problema kita da gamay sa mga tamaan ng katigulang kag sa mga disabled person naton nga mga senior, no? Kay ang USCA nga ID kinanglan nila ang imo sa ano da ang iya nga ang head sa USCA. Pwede ba lang nga mahimo lang gid sa affidavit o kuno written note ang isa ka membro sa senior citizen ipadala ka sa iya nga hinabos sa parenteya nga ti is because nga mo ang isa da natin ka problema kay ang picture WD pero kung pwede mo lang makakadto much better nga sila gid kay ila na nga personal nga identification ang ginalantaw. Hindi pwede mapadala na ang recent ID niya lang. Photo niya lang padala lang dito. Hindi pwede. Ang question sinato to Art, paano naton i-validate? Paano naton i-validate nga ang personality sang tawo amo gid na. Ang isa guro sa suggestion sinada sa USCA, sila mismo mapalapit sa mga sa mga senior citizen. For example, may office ang USCA. So, di pwede may imuwan sa may imo resolution ng barangay si Ramid. So, tani tani Art. Panalitan kung ikaw panalitan kung ikaw dira sa council sa ini istorya lang yun, no? Panalitan kung ikaw dira sa council sa Barrio Obrero, ako ginanyo ko lang may mo kagi ka resolusyon nga mo na nga bangod kay hindi hindi ka pabo pwede mo na mahimo. Pwede nato ni na mahimo ang interaction lang si Dad. Sir, ikaw tani sagid sa mga asset dira sa Barrio Obrero mo. Panita na kung ikaw ini istorya lang nato no. Panita na ikaw magkuan la konsyal o kung barangay kapitan o kung barangay official dira. Yan kita dira o kung hindi. Ben okay kita? Sige go ahead. Yan kita dira o kung hindi. Pero panumdumon pa naton ina kag konsultahon pa naton ang membro sang aton pamilya. Kay ang ginaistorya naton diri Art. Ang serbisyo. Correct. Ang serbisyo sa tawo. Dili man lang ikaw, magpadlagan man lang ikaw nga hindi man ikaw makahimo sang imong responsibilidad. So anong kapuslanan nimo dira? Plano ka, concrete nga plano kag anong mabulig mo, hindi nga ikaw mangayo bulig sa barangay, sir. Kay amo ni siya Art kung ano ang nagkalatabo sa Barrio Obrero nga nang gulang. Ang development sa Barrio Obrero. Ang pagdevelop sa Barrio Obrero bangod sa mga tigulang nga ara dira subong. Ang wisdom sa mga tigulang nga ula nila para sa Barrio Obrero nagdevelop kag nangin amo ina may interaction between sang wisdom sang mga tigulang kag sang physical strength sang kabataan. So there must be an interaction between the youth kag sang mga senior siya.
Kung na-experiencehan mo nga nagutom ka, mangita ikaw sa pagkaon. Correct. Amo na siyang naghatag sa imo sa nga idea nga himuon mo. Ang akong pagtanaw sa ni, kung kung ara siya gidman mismo, si mention, nga pero kung gusto mo bulig, bulig ka, no? Kag kinanglan ang mga inputs mo, ihatag mo man lang sa barangay. Kag hindi mo malang paghimuon, kag wala ka man sang may mahimo sina. Ano ang si Ramid, labi na gid sa imong barangay. kung ideally suppose amo ginatani. So kung amo sina, anong example nga mapakita nimo sa kabataan nimo? Gani. Is it okay for you nga ang Ani padlagan ba ng kapitan pero hindi man ko makadalagan. Kagway man ko inog gasto. Gani nga kinanglan sina. Kung madumduman nimo art gin-guest nimo kami diri. Oh. Ano nga respeto ang may ara ka? Ang imo kabataan, magpanumdum nga ay base usto ini. Amo ning sistema ang ginambal ni tatay. Sir Ahmed, unless nga may ara kada nga idugang nga mensahe sa aton mga viewers sa mga adlaw. Education is the foundation. Ang pagserbisyo sa banwa. No? Kung sino ang ara, wala ako sa may mahimo. I have to follow. So, between dira, kung ara ka gidman sa politika, ma-educate mo sila. Kay ikaw ang background mo, as you mentioned, education. Kabay kang mangin-meet sa ikaw sa pag-edukar sa mga politiko man nga at least masanagan man sila. Marami da ang sa mga abyan naton dire sa may bahin sang Barrio Obrero. Good morning dira sakay sa liwat sakay. Sir, ang ginatag mo sa akong na t-shirt, why ko pa bala masok-sok tutup sa karon? Nga managniwang Ma'am Dona. Congratulations sa kay Ma'am Dona. Magno, kasi manwa ko ni siya head sang city